Sa number 4, simultaneous nga simulation exercises kag rollout sa Sinovac vaccine ang ginpatigayon sa napulo ka mga barangay sa Bacolod City. Mga health workers ang gindapatan man sang bakuna. Yaring report ni Romeo Subaldo. Isang 55 anyos nga si Maria Elena Garcia sa napulo ka mga barangay health workers ang Mansilingan nga voluntaryo nga mapabakuna kung tani kay ilasang aga sa simultaneous simulation exercises kag rollout sang Sinovac vaccines sa Mansilingan Agro-Industrial High School. Wala sa anay ginpapadayon kay mataas ang iyang blood pressure 140/100. Ginpapungko siya, ginpainom sang tubig kag ginpakalma. Hindi magrisgo ang doctor in charge nga ipabakunahan siya. Kumbaga mo na bidok, ina hindi siya. Kumbaga wala eh. Kumbaga mag-normal na. Okay. Suno kay Lena, wala man siya sa may ginatumar nga maintenance kag normal man lang ang iyang blood pressure. Pero kada gani kuhaan na siya sa blood pressure, nagasaka na ini. Alam mo kung nagkakulbaan, basta maghamba na kayong magkuha. Sing ko gaon, naging ko na kay doktor, wala kung sino, makuha sa unin ko. Gapalpitate, ko. Pero gamitin ka wala. Wala man ko maintenance, alin sa una, 55, nakula ko yung maintenance. Kaya wala man ko, hindi man ko kita yung blood niya. Okay. Antes sila magpakonsulta, ginaagyan ay na nila ang bilog nga proseso, ang pagpanghugas ng kamot, pagkuha sang body temperature, paglapak sa foot bath, pagkuha sang vital signs, pagbabakuna, hasta sa waiting area. Suno kay Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, luyag nila nga mapraktis na nga daan ang bilog nga proseso sang pagbakuna sa mga barangay para may baluan kung ano ang mga dapat nga i-improve kag kung ano ang mga maayong nga practices sang kada barangay. Firm ang taas nato nga rating nga nabaton sa DOH sa aton readiness no nga mag-conduct sang rollout sa bakuna. Ikaduha, gusto naton ma-develop ang confidence ug competence sang aton nga vaccination teams. No, kung naka-dry run ka, naka-experience ka sa actual, kabalo ka na gid. Sa barangay Alihis naman, nakaplastar ang tanan. Tayo yun ang dalagan sa pagwa sulod sang tawo, kag may mga information campaign materials nga nakabutang sa palibot sang gym sang barangay. Nakaplastar sa maayo ang proseso pero kulang ang mapabakuna nga mga barangay health workers. Ang barangay nurse nga si Maricel Orola, mapakonsulta anay sa iya nga doktor kay kadamo siya sang allergies nga ginabatsyag. Allergy ko sa antibiotics. Ang mga insect bites na Oo. mga venom ng mga insect bites, nakagin ko na allergy 2 months ago, 1 month ago. Dagan flashes. So, gainom lang ko steroid ko with doctor's order. Kaya di ako doktor, anytime ko na Nahangpan man ni Dr. Sorongon, gani tagaan sa anis ang ligwa nga makaistorya sa iya nga doktor. Para man na sa aton nga guidelines nga kung may allergy ka, may special precaution and needs clearance. Oo. So ang iya gusto niya nga pag-inject sa iya, ara iya nga doktor mismo. Ang iban nga mga barangay health workers naman, ginpaatagan nga bilang frontliners, mas maayo kung tani nga makapabakuna sila, kay nagakabutang man sa risgo ang ilang nga kabuhi. Ginpatigayon ang simultaneous simulation exercises sa napulo tanan ka mga barangay, kag sa kada barangay, target nga mabakunahan ang napulo ka mga BHW. Sa Bacolod, may kapina sa karon sa 100,000 ka mga pumuluyo ang nagparehistro sa ilatag sa ka mga barangay para magpabakuna. Nagalaom ang Bacolod EOC nga sa masunod nga mga inadlaw, madugangan pagidini.